kamatoran, mayukit nga adlaw sa inyong tanan. Siningation, magapasalamat naman kita sa Ginoo kay makapadayon kita sa pagpamalandong siyang mga pulong. Kaganyang mga pulong aton pagatun-an karon makita sa duha ka bahin sang balaan nga kasulatan. Ang una aton pagapasahon ang Mateo kapitulo 7 versikulo 21. Pag-akon diri pagapasahon ang isa lang ka verse nga nagasiling, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay nga yara sa langit. Ang isa kabahin nga aton igadugang sini makita sa Romans chapter 10 verse 13. Roma 10 versikulo 13. Kag nagasiling diri ang kasulatan nagasiling, ang tagsag-tagsa nga nagapanawag sa ngalan sang Ginoo maluwas. Kung aton tanawon sang malipot gid lang ang duha ka bahin sa balaan nga kasulatan nga aton gid basa, mayara nga daw nagakontradikta sa isa kag isa. Wala sila nagahambal sing sakto. Tungod kay ang Mateo 7:21 nagahambal kag ako naging basa nga nagasiling, hindi ang tanan nga nagapanawag sa ngalan ni Kristo Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sang langit. Hindi ang tanan nga nagasiling Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sang langit. Pero sa piyak iya nga bahin nga akon ginbasa, nga mo ning gisiling nakon raw medyo nagakontradikta. Kaya nagsiling ang Romans chapter 10 verse 13 nga nagsiling, ang nagapanawag sa ngalan ni Kristo maluwas. So daw medyo wala nagainsakto ang duwa. Daw nagakontradikta. Pero kung aton gini kutkuton sing madalom, ang Bible wala nagakontradikta ang ilang natudlo. Ang tanan nga natudlo sang Ginoo sang Bible, isa lang ang kamatuoran. Hindi nga lain-lain. Agod maglibog ang aton ulo. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang balaan nga Espiritu sang Dios amugid ang sarang makatudlo sa aton sang insakto. Ginabuligan kita sang Espiritu sang Dios agod mahangbal naton ang lunsay nga kamatuoran. Ining duha ka bahin sa Bible nga aton ginbasa nga daw medyo nagakontradikta, pero kung aton tanawon wala, kundi ining duha ka bahin nagatudlo lang sa aton kung paano ang tao makaangkon sang kaluwasan kag makabaton sang ginahambal sang Bible nga kabuhi nga wala sing katapusan. So amo ning duha nga makabulig sa aton subong nga aton gid eksaminon sing maayo, kay man amo ini ang labing importante. Ang Bible nagatudlo sa aton nga ang labing importante sa aton mga kabuhi subong nga mga tao nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag. Bisan pa anong kabadtog sang tao, ano pa nga gahom iyang maangkon, ano pa nga manggad iyang maangkon sa sining kalibutan, kung wala siya makaangkon sang kaluwasan siyang kalag, inang tanan wala sing kapuslanan. Kay man amo ni ginatudlo sang Bible sa aton, siling niya ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo, bisan nga maangkon niya ang bilog nga kalibutan,
kung madula man lang ang iyang kalag. Kung hindi man lang ang tao makaangkon sa kaluwasan, siyang kabuhi ang tanan nga manggad nga maangkon sa siling kalibutan, wala sing pulos. So tanaw naton ang duha ka bersikulo, kagaton nga dugangan sa iban nga bahin sang Bible, agud nga mahangpa naton sing labit maatag sa siningation kung paano ang tao makaangkon sa kaluwasan siyang kabuhi. Halin sang una tubtob subong, do medyo hindi maatag sa hunahuna kag balatyagon sang tao ang iya o kon aton nga kaluwasan. May duha ka grupo sa mga tao sa sininga kalibutan. Nga ang una, ang ilang pagpati kung kaluwasan sang kalag ang paghambalan, amo nga ang tao maluwas, paagi sa iyang madamo nga mga maayo nga binuhatan. Okay, so ang paninguha sini nga mga tao, nga ang pagpati nila, ang maayong binuhatan amo ang makaluwas, dapat damuo nila ang paghimo sang maayo. Kagang malain niya, jutayon lang nila. Kay kung madamo ang maayo, nga binuhatan, ti luwason ikaw sang Diyos. Pero kung madamo ang malain nga binuhatan, ti hindi ka pagluwason sang Ginoo. So ang ilang pagpati amo niyang kaluwasan, paagi sa maayong buhat. Ina kung maayong buhat nimo, madamo kay sa malain. Sa piyag kabahin, may ara naman niyang mga tao nagasiling hindi. Ang kaluwasan maangkon sa tao, paagi sa pagtuogid lang kay Ginoong Hesus, kag wala labot ang maayo nga binuhatan. Kagini nga mga ideyas, halin sang una, tob-tob subong, wala pa ini mausayan, kundi ang sakto sa ila sa sininga duwa. So ang aton himoon sininga tion amo ini, tanaw naton kung ano ang ginatudlo sang Bible. Ano ang kaluwasan suno sa Bible? Maayong buhat sang tao? O kung ang kaluwasan sang tao, maangkon paagi sa pagtuo kay Kristo. So eksamino naton maayo ang Bible nga akon ginbasa, kay ini makabulig sa aton. So tanaw naton ang Matthew City, ginbasa ko ang versikulo 21, pero aton dalhon ang tatlo ka verses. Matthew chapter 7, verses 21, pakadto sa 23. Kagawin ginsiling niya, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon amay nga yara sa langit. Okay, ang ginatudlo sang Bible amo ini, siling niya, hindi ang tanan nga nagatawag Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang amay, siling ni Kristo. Ang nagatuman lamang sang kabubuton sang iyang amay, amo ang tao nga makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. So tanaw naton diri, ano gid bala ang kabubuton sang amay? Agon maluwas ang tao. Okay, ang John chapter 6, verse 20. Aton ini isulod diri, agon matahagan naton, kay managsiling si Kristo, nga ang makasulod lamang sa ginharian sang langit, ang makaangkon lamang sang kaluwasan, amo ang nagatuman sang kabubuton sang yamay. So ang John chapter 6, verse 20,
nagatudlo naman sa aton kung ano ang kabubuton sang iamay. Siling sa Bible, ang kabubuton sang akon amay siling ni Kristo. Amo nga ang tao nga nagatuo sa bugtong anak nga amo si Jesus Christ makaangkon sang kaluwasan kag siling ni Kristo banhaw nakon siya sa ulhi nga mga inadlaw o kon sa adlaw ni Kristo nga magabalik sa liwat. So ano gali ang kabubuton sang amay? Ang kabubuton sang amay amo nga ang mga tao makaangkon sang kaluwasan kon magtuo kay Kristo. Siling ni Kristo ina nga tao makaangkon sang kaluwasan kag banhaw nakon siya sa tion nga magabalik sa liwat sa sini nga kalibutan. Kung sa aton pa, kung tugutan naton ini nga bersikulo, kag aton ini imartilyo maayo sa aton balatyagon, matag nga ang Bible nagatudlo sa aton, nga ang kaluwasan maangkon lamang naton paagi sa pagtuo kay Kristo, kag wala na sang iban. Okay, tanaw naton ang masunod nga bersikulo, ang 22. Kay diri makita naton sing mathag nga ang tao makaangkon sang kaluwasan sa iyang kalag, hindi paagi sa mayong buhat, kundi sa pagtuo kay Kristo. 22. Kung mag-abot yadtong adlaw, sa aton pa adlaw sang paghukom, madamo ang magatawag sa akon, Ginoo, Ginoo. Sa imong ngalan nagawali kami. Okay? Ikadua, nagsiling siya. Sa imong ngalan nagtabog kami sa mga yawa o kon kay Satanas, sa mga demons. Ikatatlo nga siling niya, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Tatlo diri kabagay ang ginmitlang sa sini nga mga tao nga nagasalig nga maluwas sila paagi sa ilang mga binuhatan. Siling sang Bible sa adlaw sang paghukom, ini nga mga tao nga nagasalig sa ilang mga binuhatan, magahambal, Ginoo, Ginoo, nagapangwali kami, nagapanudlo kami sa mga tao, nanungod sang imo mga pulong. So maayong buhat man na, kay ti nagawali sila, nagapanudlo sila, maayong binuhatan ina. Pero ang sayop dira, kahuna-huna amo, nga nagapati sila 100% tungod nga nagahimo sila sa siningilikoton, nga luwason na lang sila sang Dios kay man nagahimo sila sa mayong buhat. Mga kautoran, kung ikaw nagapanudlo, kung ikaw nagawali, ang tuyo nimo nga ang nagapangwali ikaw, agod nga ang mga tao nga makabati sang mayong balita makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Hindi nga ang tuyo nimo magpangwali ka kag manudlo agod nga ikaw man lang ang luwason sang Dios, hindi inaamo ang sugo sang Dios. Lakat kamo siling sang Bible, itudlo ninyo ang mayong balita agod nga mga tao makaangkon sang kaluwasan, makapabaptize sila. Hindi nga maglakat kamo kag magwali agod nga luwason kamo sang Dios. Mga kautoran, kon pagwali o kung panudlo sang pulong sang Ginoo, pila ka bilog nga wali ang gina-require sang Dios agod nga luwason ikaw. Nagasiling balang Ginoo, okay, wali ka bali polo o kung 20 ka wali, kung mahimo gani nimo na luwason ta ikaw. Ang Bible wala nagatudlo sina sang iya ginasaligan diri, amo ang iyang mga binuhatan, ang pagwali. Abi niya nga kon magpanudlo siya kag magpangwali siya, luwason
siya sang Dios. Ginasalig niya ang iyang kaluwasan sa iyang maayo nga binuhatan. Ano pagid ang siling niya dre? Siling niya sa sadtong adlaw, sa adlaw sa paghukom, nagasiling siya, Ginoo, nagtabog kami sang madamo nga mga demons, mga evil spirit. Si Satanas, siling niya, ginatabog namon sa imo ngalan. Naguna-una siya nga kon tungod kay natabog niya ang evil spirit, ang mga demons, luwason na siya sang Dios kay madamo nga demons ang iya natabog. Sige ang kamatura na mo ini, nga kung tabogon gid man nimo ang demon sa ngalan ni Kristo, mapalayo ina siya kay man tama gid ang kahadlok sang demons ni Satanas, sang evil spirit kon imitlang nimo ang ngalan ni Kristo. Pero ang imo kag akon kaluwasan wala na sandig kon pila ka bilog nga demons ang imo natabog. Wala nagsiling ang Bible kon makatabog ikaw bali 5 ka demons, luwason na lang ikaw nakon. Wala naghambal sina. Ang pagtabog sang demon sa ngalan ni Kristo, wala sing labot sa imo kag akon kaluwasan, kay man matinaw ang ginatudlo sang Bible, nga kon kaluwasan ang paghambalan, ang tao makaangkon lamang sang kaluwasan siyang kalag, siyang pagtuo dira kay Kristo. Ang object, ang ginapatuhuyan naton sang aton pagtuo, amo si Kristo, hindi ang aton nga maayong buhat. Ano pagid ang siling niya dre? Kay tatlo ang ginhambal niya di. Primero pagwali, abi niya luwason na siya sang Dios, kay nakawali siya. Sunod, nakatabog siya sang demons, abi niya nga luwason siya sang Dios, kay natabog niya man ang damo nga demons. Kagluwas siya, ikatatlo nagsiling pagit siya. Sa adlaw sang pagkukom, siling niya, ini nga mga tao nga nagasalig sa ilang mayong buhat magsiling, Ginoo, nakahimo kami sang madamo nga mga milagro. Abi niya kung damo nga milagro, ang iyang mahimo nga luwason na lang siya sang Dios. Okay. Aton tan-awon nga ginapakita sang Bible sa aton nga si Satanas, ang kaaway sang Dios, makahimo man milagro. Pulo parehas sang milagro nga nahimo sang Dios. Okay? So hindi ang tanan nga milagro naghalin sa Dios. Tanaw naton ang natabo sa Exodus Kapitulo 7 halin sa 8 pakadto sa 13. Si Moses kag si Aaron ginsugo sang Dios nga magkadto kay Paraon nga hari sang Egypt. Kag singganon nila nga duwa nga pagawaon ang mga taga-Israel sa Egypt, magwa sila, malisensya siya dito sa hari nga magwa sila. Pero ang Dios nagsiling sa ila, kung hindi gani magpati ang hari, ang imong baston ihaboy nimo sa tubangan ni Paraon nga hari, agod nga maghimo nga milagro, ang imong baston mahimo nga manog. So nagkadto sila dito nga duwa, si Moses kag si Aaron, nakighambal sa hari nga kung pwede makagwa sila sa Egypt, agod nga makasimba sila sa matutuod nga Dios, kay mabudlay ang ilang nga pagpangabuhi dito sa Egypt. Pero ang hari hindi magsugot. So ginhimo nila nga duha, si Moses at si Aaron, ginhaboy ni Moses
ang iyang baston sa tubangan sang hari, kag ang baston nahimo nga manog, nagmilagro. So ang ginhimo sang hari, imbis nga magpati siya, ginpatawag niyang iyamangin alamon, magikiro siyang ginarian, kag gintipon dito. Kag ang ginhimo siyang magikiro amo, nga ginhaboy Manila ang ilang baston sa tubangan sang hari, kag ang baston sang magikiro, nahimo man nga manog. So duha na ang milagro. Ang isa ka milagro, naghalin sa Dios. Ang isa ka milagro, naghalin kay Satanas. Pero ang duha nga milagro nga ang baston nahimo nga manog, amo ini nagpangibabaw ang gahom sang Dios tungod kay ang baston ni Moses nga nahimo nga manog, gintukob, ginkaon niya tanan ang manog sang magikiro nga halin man sa ila nga baston. So ang gahom sang Dios nagpangibabaw kag hindi matupungan sang gahom ni Satanas. Pero ang punto nga aton karon pagkatanaw namo ini, nga kita nga mga tao subong dapat hindi magdali magpati kung milagro ang basihan. Kay man si Satanas makahimo man milagro, pulo pariya sang milagro nga mahimo sang Dios. Okay, amo ini ang ginatudlo sang Bible sang aton. Kung kaluwasan sang aton kalag ang paghambalan, ang kaluwasan sang aton kabuhi, wala na sandig kag nabase sa milagro. Ang aton kaluwasan, maangko naton hindi sa milagro, kundi sa pagtuo kay Ginoong Hesus nga aton manluluwas. So wala mabaton sang Dios ang tanan nga mga maayo nila nga buhat, ang pagwali, ang paghimo milagro, kag ang ila nga pagtabog kay Satanas. Mga utod, dugangan naton ini nga mga kamatuoran. Kung tanaw naton ang 23 sa Matthew 7, 21-22, ang 23 nagasiling, dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon, kamo nga nagabuhat sing malaot. Ari ang pulong sang Dios. Yadtong mga tao nga nagahimo sang mga madamo nga mayong buhat, kag ila ginsandig ang ilang kaluwasan sa ilang mga hinimuan sa adlaw sang paghukom. Ang siling sang Ginoo sa ila, palayo kamo sa akon, wala ako makakilala sa inyo. Tanda kag pamatuod nga ini nga mga tao wala magkalaluwas bisan madamo ang ilang maayo nga binuhatan. Nga nagsiling ako, tanda nga wala sila magkalaluwas, kay man ang siling sang Ginoo amo ini, wala ako makakilala sa inyo. Okay? Kabalo ka kung anong siling sang Dios sang mga nagkalaluwas sa adlaw sang paghukom. Nagasiling ang Dios, kilala ko ang akon mga karniro. Ang mga karniro nagkalaluwas. Anong siling ni Kristo sa wala maluwas? Wala ako kakilala sa inyo. Tanda nga wala sila magkalaluwas, kay man ang pululungon iya ni Kristo sang mga nagkalaluwas, kilala ko ang akon mga karniro. Samtang sa piyak nga bahin, wala ako makakilala sa inyo. Ini nagapamatuod nga ilang mayong buhat, wala makaluwas sa ila, tungod kay pulong ni Kristo nagasiling, wala ako nakakilala sa inyo. Kagano pagid ang sugpon sa 23, nagsiling ang Bible,
palayo kamo sa akon, kamo nga nagabuhat sa mga malaot. Sa mga nagkalaluwas iya ang pulong ni Kristo nagasiling, kari kamo sa akon, panublian ninyo ang ginaharian sang langit. So dua diri ka kamatuoran. Sa wala magkakalaluwas nagsiling, palayo kamo sa akon. Sa mga nagkalaluwas, sa adlaw sa paghukom, nagsiling si Kristo, kari kamo, panublian ninyo ang ginarian sang langit na ginaman sa inyo, bisan sang wala pa matukod ang kalibutan. Mga otod, tanda ini, nga ini nga mga tao, wala magkalaluwas, kay ginsikway sila sa Diyos, kay man ang ilang ginasaligan sa ilang kaluwasan, amo ang ilang maayo nga binuhatan, hindi nasandig dira sa pagtuo kay Kristo, ang Kristo nga naghalad siyang kabuhi sa cross, agud matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Matinaw nga ang ilang nasaligan ang ilang mayong buhat. Sa piyak nga bahin, nagatudlo yang Bible nga ang tao maluwas pagi sa pagtuo sa sinang Kristo nga naghimo sa mayong buhat dito sa cross, agud nga matigayon ang aton nga kaluwasan. Kag kun luwason sang Dios ang tao pagi sa iyang mayong buhat, ang resulta sinaamo nga magapabugal siya sa tubangan sa mga tauhan, kag sa tubangan sa Dios magapabugal siya siyang kagalingon. Magasiling siya, tanawalan niyo, naluwas ako tungod kay maayo ang akon mga binuhatan. Madamo ang akon maayo nga binuhatan. Kag siling niya sa iban nga mga tao, wala kamo magkalaluwas tungod kay mga malaot kamo, kag hindi maayo ang inyong binuhatan. Ang siling sang Bible, kag makita naton ini sa Episo Kapitulo 2, halin sa 8 pakadto sa 9. Nagsiling ang Bible, tungod sa kaluoy o kung bugay sang Dios, tungod sa grasya sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyong pagtuo, hindi sa binuhatan, kundi pagtuo. Kag nagpadayon pa ang Bible, hindi ini natigayon tungod sa inyong maayong buhat, ini dulot sang Dios sa inyo. So ang kaluwasan ginplasta diri nga naangko naton paagi sa pagtuo, hindi sa aton mga binuhatan. Kay nagsiling siya, tungod sa grasya o kun kaluoy o kun bugay sang Dios, naluwas kamo, hindi ini natigayon tungod sa inyo mga binuhatan, ini dulot sang Dios sa mga tao nga nagtuo kay Kristo. Kung ikaw kag ako magtuo kay Kristo, ihatag, idulot niya ang iyang bugay nga amo ang kaluwasan. Kung ang tao maluwas paagi siyang binuhatan, magapabugal siya, kay manaluwas siya, tungod kay maayo siya. Siguro, kung may bago nga church building nga gintukod, maamot siya sa madamo nga kwarta, kag magsiling siya, luwason ako sa Dios, kay ako na gindonate ang mga pulungkuan sa simbahan, kag may ngalan pa, donated by, arang ngalan niya. Kung ang kudal, siya man na donate, may ngalan pa dito niya, nga donated by, blanco, period. So ginapagugal niya, nga ako naluwas tungod kay madamo ako sang maayo nga binuhatan. Siling sang Dios, hindi ka makapabugal sang kaluwasan sang imo kalag, nga imong naangkon, ina tungod kay buhat ina tanan ni Kristo, ginhatag niya sa imo,
kag ang imong himuon magatuo ikaw sa iya kag batonon mo ang bugay nga amo ang kaluwasan nga ginhatag sang Dios sa imo. So wala si makapabugal kung kaluwasan ang paghambalan. Kay ning tanan buhat ni Kristo kag ginhatag lamang niya sa aton kag ini aton nga batonon sulod sa aton kabuhi. Kabalo ka kung mayong buhat ang aton nga saligan kag aton saligan. Ang siling sa Isaiah kapitulo 64 versikulo 6, siling ni Isaiah, ang aton nga maayong buhat sa tubangan sang Ginoo daw trapo kahigko. So paano ikaw maluwas kung ang saligan mo ang imong mayong buhat kay ang aton gali mayong buhat daw trapo kahigko sa atubangan sang Ginoo. Kagluwas sina nagasiling pagid ang Bible sa aton nga kung ang tao magpabugal ina nga tao nagapadulong sa kalaglagan sang iya kabuhi. Kaya ang Diyos kontra gid niya ang tao nga magapabugal siyang kagalingon. So wala sing tao nga makapabugal sa iyang kaluwasan nga naangkon niya ang kaluwasan tungod sa mayong buhat, tungod kay kontra gid sang Dios ang tao nga nagapabugal sa iyang kaugalingon. Ang ginapangayo sang Dios amo ini ang tanan nga mga tao magpaubos sa atubangan sang Dios, maghinulsol siyang sala kag batonon niya ang Ginoo sulod siyang kabuhi. May isa ka bantog nga istorya nga pirmi naton mabatian kag pirmi man naton ginagamit. Tanaw naton ang kaluwasan sang isa ka tawo nga ginlansang dito sa cross upod kay Kristo. In actuality may dua. Pero ang isa nagsikuway kay Kristo, ang isa iya nagbaton kay Kristo. Tanaw naton sing jutay ang iyang kabuhi. Ini nga tao nga nakaangkon sang kapatawaran siyang sala nga nalansang dito sa cross upod kay Kristo, naghambal siya kay Kristo, Ginoo, dondoma ako kung dito na ikaw sa imo nga ginharian. Okay? Sang nakita ni Kristo ang iyang pagtuo kag paghinulsol niya sa iyang kabuhi, ang hambal ni Kristo sa iya amoy ni, Anak, karon upod ka sa akon sa paraiso. Ini nga tao ginluwas ni Kristo. Kay man ang paraiso ginatawag ina subong langit. Wala siyang isa ka tao nga makasulod sa langit kung wala siya maluwas. Si Kristo nagsaad sa iya nga makaupod siya dito sa langit kung sa aton pa naluwas siya. Karon tanahon eksamino naton sing matag ini nga mga kamatuoran. Ano ang nahimo sini nga tao nga maayong buhat? Kay kawatan nga daan ni, buyong ini, kriminal ini, amo gani nga ginlansang siya dito sa cross, kay silot yadto sa iyang sala. Ano nakawali bala ini siya sang mayong balita? Ano nakahimo bala ni siya sang dalagko nga milagro? Ano nakatabog bala ni siya sang yawa? Wala bisan isa ka bilog nga pulungkuan nga naamot nga simbahan, wala gid. Bisan nakahatag na lang siya ni offering sa simbahan nga bali 20 pesos, wala ini siya sang maayong binuhatan kung ibase sa maayong binuhatan ang kaluwasan siyang kalag. Pero nga ang ginluwas siya ni Kristo, kay ginsaadan siya nga makasulod dito sa langit. Ginluwas siya ni Kristo, kag ginbasi ang iyang kaluwasan sa iyang pagtuo kag paghinulsol niya siyang sala. Sila ni Kristo, karon upod ka sa akon
sa paraiso o kon sa langit. Hindi base sa iyong binuhatan, kaya ang tanan nga malaot nga binuhatan amo ang yara sa iya. Kag wala gid siya sang nahimo nga mayong binuhatan agod nga luwason sa Diyos. Matag nga ang kaluwasan maangkon sang tao pagi sa pagtuo kay Ginoong Hesus. Okay, tanawon ta balik. Kay dugay-dugay matapos kita, ang ginbasa ko kay na nga Romans chapter 10 verse 13 nagasiling ang kasulatan nagasiling ang tagsag-tagsa nga nagapanawag sa ngalan sang Ginoo maluwas. Ang siling tuya sa piyak, hindi ang tanan nga nagapanawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, ina tungod kay nagapanawag sila sa Dios nga ang ilang pagpati, nga ang ilang kaluwasan ara sa ilang binuhatan. Ini iyang sa Romans, nagapanawag sila sa Dios nga nagasalig sa Dios nga ang ginhimo ni Kristo dito sa cross amo ang makaluwas sa ila kag hindi ang ilang maayo nga binuhatan. Ang ginahambal dire kung tanaw naton ang bilog nga chapter 10 sang Romans, nagahambal sa aton sang pagtuo dira kay Kristo. Kabangdanan nga siling siya ang tanan nga nagapanawag sa ngalan sang Ginoo upod sa ilang pagtuo makaangkon sang kaluwasan. Before sina nga verse, tanaw naton ang 11. Kag makita naton diri sing matag ngang bilog nga chapter nagahambal nungod sa pagtuo kay Kristo. Nagasiling diri ang kasulatan nagasiling ang nagatuo sa iya hindi mapaslawan. Mga utod, kung ikaw kag ako nagtuo o kung nagsalig kay Kristo, kung kaluwasan ang paghambala nagasiling siya, hindi kagid mapaslawan. You will never be disappointed. Luwason gid ikaw sang Dios. Kay man ang pagtuo para sa tanan nga mga tao, para sa mga hintel, para sa mga Hudiyo, sa tanan nga rasa sang tao. Ang tanan nga mga tao nga nagapanawag sa ngalan ni Kristo nga may pagtuo, nagasalig siya 100% kay si Kristo, amo ang makaluwas sa iya. Kung malawag siya, siling niya, hindi gid ikaw mapaslawan. Kag amo may ninaigsigyapon sa idalom nga mga verses nga ginabalan. Tanaw naton sa 17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na nungod kay Ginoong Hesukristo. Okay, ang pagtuo naton nga makaluwas magaabot sa imo sa akon paagay sa aton pagpamati sang pulong sang Ginoo. Sa aton pagpamati, pagpamalandong, pagbasa sang pulong sang Dios, ang balaan nga espiritu sang Dios sa sulod sang aton mga kabuhi nagamartilyo agod magdulot ang pulong sang Ginoo kag aton masapwan ang kamatuoran nga ang tao maluwas paagi sa maayong buhat ni Kristo didto sa cross. Kag ina nga maayong buhat ni Kristo amo ang aton saligan kag tuohan, hindi ang aton maayong buhat kundi ang maayong buhat ni Ginoong Hesukristo. Kagaton tanawon dire ako nini ginhambal sang una, pero akon lamang iniliwat suliton agod nga maging matag sa aton kabuhi subong, agod nga maangkon naton
ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga utod amin ni may ara nga piki nga pagtuo nga hindi makaluwas. Ang pagtuo nga sa baba lamang, mayo lang maghambal, pero ang kamatuoran wala sang Kristo ang kabuhi. Ang matutuo diya nga pagtuo amin ni ang genuine nga pagtuo inupdan sang aton paghinulsol sang aton mga sala. Kung isa ka tao maghambal nga siya nagatuo sa Dios pero wala man siya naghinulsol siyang sala, ina nga pagtuo piki ara lang sa baba. Kung ako pa ang Dios te ang baba lang ibutang sa langit, ang iba niya nga bahin sa lawas impierno kay man baba man lang ang Dios non. So ang matutuod gali nga pagtuo amo ang inupdan sang aton paghinulsol, gintalikdan, ginbiyaan naton ang aton sala, kag nagbalik kita sa Ginoo, kag magaalagad siya. Dira nimo makita ang ginasiling nga matutuod nga paghinulsol. Si Kristo mismo nagahambal nga nagasiling kon hindi kamo maghinulsol, magkalapatay kamo dira sa inyong sala. Okay, importante ina ang paghinulsol kay ina amo ang nagapamatuod ng aton pagtuo kay Kristo genuine matutuod nga sahi sang pagtuo. Ikadua, mabalaan nimo kung ang imong pagtuo genuine pagtuo nga makaluwas ang imong kalag kung ang imong pagtuo inupdan sang imo pagbaton kay Kristo sulod sa imong kabuhi. Ikaw amo magabukas sa imong tagipusoon kag batonon nimo siya kag siya magapuyo dira sa imo kag magatuytoy sa imo sang Dios nun kag matarong nga pagkabuhi samtang ikaw kag ako nagakabuhi sa sini nga kalibutan. So amo ini ang aton bantayan. Ang tao maluwas lamang pagi sa iyang pagtuo kay Kristo, hindi sa iyang maayo nga mga binuhatan. Pero ang genuine nga pagtuo, inupdan sang aton paghinulsol sang aton mga sala, kag inupdan sa aton pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Ang aton himuon karon, amoy surrender naton ang aton mga kabuhi kay Kristo. Batono naton siya sa aton mga tagipusoon. Kagalagaron ta siya, tugto siya pagbalik liwat sa sining kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga ang Diyos, magapadayon sa pag-upod sa aton.